Ginkilala sa Bureau of Internal Revenue o kon BIR ang aktor nga si Alden Richards kag aktres nga si Barbie Forteza bilang isa sa mga top taxpayers sa pungsod. Ginpasidunggan sa BIR sanday Alden kag Barbie hindi lamang tungod sa nga ila dako nga kontribusyon sa pagbayad sang buwis kundi tungod man sa paggamit sang ila impluwensya sa pag-inganyo sa publiko nga mangintampad sa pagbayad sang husto nga buwis. So kay Alden, importante ang pagbayad sang buwis apang mas labaw pa diri ang kooperasyon sang tagsa ka Pilipino para sa pag-uswag sang pungsod kag pag-asa sang kabuhi sa mga nagakinahanglan. Samtang ginpahayag ni Barbie nga ang pagbayad sang buwis isa ka pribilehiyo kag isa ka responsibilidad bangod ini ang ginahalinan sang pondo para sa importante nga serbisyo sang gobyerno kaangay sang ikayong lawas sa edukasyon kag iban pa nga programa sa ekonomiya. Kadungan sang pagkilala nga nabaton ginsaulog man ni Barbie ang iya kaadlawan. Sunod sa aktres, mas gusto niya ang simple nga selebrasyon upod sa iya pamilya kag ang iya birthday wish amo lamang nga isa ka manamit nga seafood dinner.